Mga kapuso, mga carnivorous plant naman ang bida sa isa ka-educational exhibit sa Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutuka. Halin sa mga pinasay nga kolor, makagalanyat nga forma o kung shapes nga mala amazing earth ang itsura. Initanan makita sa ini nga Perilous Garden Educational Exhibit sa Bacolod City. Gintibong sa grupo nga Bacolod Carnivorous Plant Society. Ang display agun mapahangop sa mga negrense ang ila advokasya nga magpadamo sang carnivorous o kung insect-eating plants sa probinsya. We can showcase sa mga matahom na plant na very seldom nato makita. Usually sa TV lang, magazine, and internet. Karaman sa exotic na tanom ang crossbreed na kag nagdamo sa Negros. Pila diri among mga lokal kag native pitcher plant. Hybrid asang locally grown nga tanom kagikan sa iban nga kontinente. Lakip na ang mga Venus flytrap nga endemic sa South Carolina, USA. Sa buong medyo pricey pa siya because technically we still do imports from other countries, but these are now locally grown. So we are proud to say that we are actually growing it here in Bacolod na. Ang vlogger kag Bacoleño by heart ni si David nga nagikan sa Estados Unidos napabilib sa dedikasyon sa mga grower labi na nga maoti kag mahal ang pagsagod sa mga carnivorous plant. Got my attention. I was just walking by and I said, wow, Venus flytrap, pitcher plants. I've got to take a look at these things. So I was able to take a look and it's very interesting. Sa pungsod nga madata ang dengue kag leptospirosis. Dako kuno ang mabulig sa ining mga tanom nga paborito ang mga insekto, lamok, kiti-kiti, patigiting nga kalanon. Opod Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.